Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kay sa Keka Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tiyo na kastiguhan matapos nagtuyo nga maghimulo sa iya hinablo sa sulod sang patio. Governor Lacson nagpasalamat sa mga binite sa ilang suporta sa iyaliwat pagpapili sa 2025. Lalaki nga naglampos sang tubo sa patrol car sa pulis, natiruhan patay. 15 anyos nag-aligar gintampa sang Vice Mayor sa Murcia. Bisi Alkalde nagsiling nga ginasakyan lang sa politiko ang natabo. Kag sa Good Vibes, saksihan ang Carnival of Terrors sa USLS Communication students. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA nga malapit sa Palawan nagadalasang pag-ulan. As of 3 a.m. kaina, ang low pressure area ngyara sa 395 kilometers west-southwest sang Puerto Princesa City. Sunod sa pag-asa, magamay ang tsansa nga mangin isa ini ka bagyo kag posible nga magagwa na sa Philippine Area of Responsibility subong nga adlaw. Ang LPA ang rason sa pag-ulan sa area sang Palawan. Sa Visayas nga nagalakip sang isla sang Negros, maga-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Dala naman sang easterlies o kun ang hangin halin sa Pacific Ocean kag localized thunderstorms. Sa number 9, 15 anyos nga solterito ginaligar gintampa sang Vice Mayor sa Banwa sa Murcia. Ginareklamo nga opisyal naghimutig sang alegasyon kag nagpahayag nga politika ang sa likod sini. Nobyembre 2 sa 15 anyos ang silang ginpatawag ni Vice Mayor Johnny Riosora sa balay sang utod sini malapit sa Bacolod Golf and Country Club sa pagdumdum nga sila ang igasettle. Inibawod na enkwentro kag nagtapungulay ang 15 anyos upod ang iya pakaisa kontra sa hinablos ang Vice Alcalde Damlagpa. Wala nila ginpaabot nga tampaon ni Riosora pero sunod sa Vice Alcalde, iya lamang ginkapta ng baba sang 15 anyos. Nagsettle na kuntani ang mga partido. Nagpadulong sa provincial capital ang 15 anyos kag diya sini. Sunod kay board member Andrew Montelibano, naghinyo sang iya nga bulig ang natungdan kag bilang opisyal iya ini nga aksyonan. Nag-report na sa Women and Children's Protection Desk ang 15 anyos kag sa iya nga medical legal result nakabutang nga mayara sang swelling o kun paghubag sa nato nga bahin sang iya nga guya. Kung pasakaan man siya sang reklamo sunod kay Riosora at tubangon niya ini. Kung may pichiporno ka, nakaparakaso ka? Naka-enkwentro? Anong tawag? Oo, yeah, inablos. Nag-away ka mo? Oo. Sa din mo nag-away? Sa may golf country club. Sa din? Golf. Sa ano siya? Oo. Okay. Tapos, anong tabo? Tapos yung balik ko naman luwat sa balay. Ang bichor, nangin ko ako to. Di pag atag ko siya, nakabot na ako sa golf. Pag atag ko siya, ganyan, rekta ako, tampa. Actually, na-settle na natin. Then the parents ng ilang bata na naging tumbag nila is trying to settle also kasi mga kabataan. Ini nga issue, ginasakyan lang ni sa isa ka politiko who's trying to break our reputation in municipality. Ang tiya ay hindi patawag na sa isa ka politiko kaya ginistaksyonan ko na ng himuon. That's the time na nagdako na ng issue. Is it true ngaging tampa mo gidman? Why is that true? Ikaptan ko na sa baba. As a board member of this province, panindugan ko niyang bata. I don't care what it takes. Bahala na mambal sila nga si Board Andrew ang ara sa likod gabulig. But I will. Ako gid kapabalo ko siya, ako gid mabulig sa bata. And this is not only in Murcia. Anybody sa bilog ng Negros Occidental. Sa number 8, mascara dancer sang Barangay Granada nagpasudayag sang ilang nga winning performance sa mga nagbisita nga local officials sang Andong, South Korea.
Liwat nga ginpakita sa Barangay Granada Mascara Dancers ang ginapabugal nga winning performance sa mga local officials sang Andong City, South Korea nga nagbisita sa Bacolod. Sunod kay Councilor M. Ang napaslawan nga makabisita mga opisyales sang Andong bangod fully booked na ang mga hotel sa pagsaulog sang Mascara Festival. Gani gintinghuan sa syudad nga makapasundayag ang Barangay Granada Mascara Dancers nga amo ang napili kampyon sang tuigan nga kompetisyon. Gani, labi naman nga nalipay ang nagbisita nga delegasyon sa sister city sa Bacolod sa South Korea. Sa Pebrero, natala naman nga mag-perform ang mga mascara dancers sa Taiwan antes sa pagbiyahe sa Andong City para magpasakop sa tuigan sini nga festival sa Setyembre. Actually, they were scheduled. In-invite sila ni Mayor for the Mascara Festival. May tickets na sila, pero they couldn't get a hotel booking. So, nag-reschedule sila. Yung pa-rebook nila. Ako ning week. It's very impressive performances. Use various colors and sounds and use some structures to create a story. It is very impressive. It was very impressive. Sa number 7, naglabot sa 74.39% ang voter turnout sa Negros Occidental para sa barangay elections. Nagakasayuran nga sa 2,014,725 ka mga registered voters, 1,498,754,000 ang nagboto sa barangay elections. Sa Sangguniang Kabataan elections naman, 72.76% ang voter turnout. Sa 660,709 ka mga registered voter nga nagapang idaron 15 tubtob 30 years old, 480,752 ang nagboto. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria para sa barangay kag SK elections, maayo na ang mga turnout, labi na nga hindi man maglayo ini sa national nga voter turnout. Yara sa 76% ang national voter turnout para sa BSKE. Sa number 6, ambulansya nagbaliskad matapos mabungguan sa tricycle. Kabunggong ambulansya sang Banwa sang Nakasalyana sa isa ka tricycle nga nag-overtake sa barangay Antipolo, Pontevedra kahapon sang hapon. Sang naghingagaw preno ang ambulansya, nadulaan ini sang balanse, nagtiyog kag natumba. Nadalasa sang ambulansya ang baka mga motor nga nagapark sa kilid sang dalan. Ang driver sang ambulance ang ginkilala kay Warren Montero. Ang pasyente nga pagadalon kuntani sa Bacolod amo ang isa ka bata nga ginahapo upod sa iya nga iloy. Nakaangkon sang pila sa agtang ang iloy samtang luwas naman sa katalagman ang bata. Ang driver sang tricycle ang wala nakilala matapos ginaalegar nagpalagyo pagkatapos ng insidente. Sa number 5, lalaki nga naglampos sang tubo sa patrol car sang pulis natiruhan patay. Patay nga sa kalalaki matapos natiruhan sang pulis sa Purok Malipayon, FJE Village, Barangay Batuan sa La Carlota City, Martes ang gabi. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang hepe sa La Carlota City PNP, nagpangayo sang bulig ang isa ka tricycle driver matapos ginlampusan sang suspect ang iya nga tricycle sang tubo. Gilayon nga nagrespondi ang pulis. Apang pag-abot sa lugar, ginpalapitan man sila sang suspect kag ginlampusan sang tubo ang windshield sang patrol car sang La Carlota City PNP. Sunog kay Garinganao, hindi na makagwa ang pulis ngayra sa passenger side bangod ginlampusan man sang suspect sang tubo ang bintana kag bilang depensa sa kaugalingon, gintiro sang pulis sang suspect. Naigo sang bala sa liog kag dugaan ang suspect kag giningagaw dala sa ospital apang ginbawian ini sang kabuhi. Nakuha sa crime scene ang apatanan ka mga bala sang 9mm pistol kag base sa panaysayon sang pamilya, pinanakad law nga violente ang suspect bangod ini ang ginatake sang nervous breakdown. Dugang panigaring ganaw ang duha ka pulis ang gindisarmahan na kag restricted na karon sa police station. Ginahulat pa sang La Carlota City PNP ang desisyon sang pamilya sang napatay kung sila ang magapasaka sang kaso batok sa pulis. Sa number 4, duha pa ka mga BPO companies ang mag-allocate sa Bacolod sa madason nga tuig.
Ang pagpatuman sa training program para sa mga call center applicants kaupod sa mga universidad kag kolehiyo amo karon ang ginatagaan atensyon ni Francis May Llamas bilang bag-o nga Public Employment Services Office Manager sang syudad. Ginpahayag ni Llamas nga kabahin ini sa mga tikang agud madamo pa ang matagaan sang oportunidad sa trabaho ilabi na nga may duha pa ka mga business process outsourcing firms nga magalocate sa syudad sa madason nga tuig. May 14 na ka mga BPO firms sa Bacolod kundi employed ang masobra 30,000 ka mga call center workers. Si Llamas ang nagaserbe man bilang pamuno sang Department of Local Economic Development and Investment Promotions. Plano niya man nga ma-review ang scholarship program sa PESO agud madugangan pa mga student beneficiaries para sa scholarship program kag sa ginaplano nga study now, pay later program. Sila man gusto man sila mag-open next year, ang timing will probably be second quarter month. So, and galantaw sila mga sugod 50 to scale up to 200. So 2 more BPOs by next year. More or less mga pilang possible na mga employees or siguro I would say between 150 to 250. both na? For the first one, which is Cognizant, and mga 200 man for GC Services. Sa number 3, Negros Occidental Governor Eugenio Salacson nagapasalamat sa endorsement ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kag Ace President Mayor Javi Benitez para sa sining re-election bid sa 2025. Sunod kay Lacson, labing ginapasalamatan niya nga ang pinangabudlayan ang pagpursige kag unification efforts sang subong nga administrasyon sa idalom sang iyang liderato ang nakitaan kag gina-appreciate sang iyang mga kulig sa public service. Ang ilang suporta ang wala lamang nagapabakod sang iyang mga tinutuyo kundi nakaserbe man nga ebidensya sang ilang pag-isa para sa public service. Dugang panilakson nga ilang pagsalig sa iya ang nagapabakod pagid sa iyang pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ginsiling ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga siya ang maga-endorse ang re-election bid ni Lacson kag magasapol ang Love Negros para ma-formalize ini. Si Ace President Mayor Javi Benitez ang nagpagawa man sang statement of support kay Lacson. Sunod kay Benitez, madamo man sang milestone si Lacson pero nagapati siya nga madamo pagid sang sarang nga mabuhat ang gobernador sa Negros Occidental. Sa number 2, masobra na 30 ka mga barangay sa Bacolod ang natigayan assess kag nagpatigayon man sang turnover sang government assets. Humalin sa Oktubre 23, ginamat-amatan na sang Office of the City Accountant ang assessment kag inventory sa 61 tanan ka mga barangay dungan sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Suno kay City Accountant Attorney Jeremy Seriaco Florentino, ginatinguan nila nga matapos ang pag-assess kag pag-turnover sang government assets sa incoming barangay officials antes sang Nobyembre 15 nga gintala na deadline sa Department of the Interior and Local Government. May masobra na sa 30 ka mga barangay na tapos na sang inventory kag turnover team nga natukudupod sa DILG. Pero hindi malipod nga may mga newly elected barangay officials ang nagareklamo tungod madamo sa mga government assets ang missing. Suno kay Florentino, sarang makapasaka sang kaso ang incoming barangay officials. Si Mayor Albi Benitez ginatun-an man ang pag-file sang reklamo agud mapasabat ang mga barangay officials sa nagapabilin missing nga pagkabutang. Nalakip diri mga salakyan kag iban pa nga equipment nga ginapanag-iyahan sang gobyerno. Nalantaw taman ang ilang latest or the ending balance ng ilang bangko, cash in bank. And ginabutang ta, gina-cut offan ta ang mga checks. Mga checkero nila kung ano na ang last nga issuance nila sa check. Pag-proclaim na sang bag-o, na-cut off na sila. So, no transaction na siya. That's why sa aton nga inventory form, gilantaw tas ang last check issued nila. Kaya amo lang gid na kung may mga beyond pa silang in-issue, that will be, na siya. It depends na sa punong barangay nga bag-o kung anong mga appropriate legal action. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw.
Tiyo ang nakastiguhan matapos nga ginagtuyo nga maghimulo sa yaman lang nga hinablo sa sulod sang patio. May report sa Romeo Sobaldo. Makita sa sini nga video nga ginpasapasahan sa social media naging kastigo sang akig nga mga pumuluyo ang ini nga lalaki nga nakahublas. Wala nagauntat ang akig nga mga pumuluyo sa pagbulos-bulos kastigo sa iya. Dugay-dugay, nagpatungaan na ang misis ng suspect. Nagaayo nga tama na ang pagsakit sa iyang mister. Asawa mo? Asawa yan na. Wala ka na Naayawan kapangita ang iloy sa iyang minor de edad nga bata kay wala ini makapauli. Gani nagpangayo na siya sang bulig. May nabatian ang mga pumuluyo nga may nagahilibion nga bata sa patio, gani ila ini nga ginkantuan. Dito nila naabtan ang lalaki nga nagahublas, kaupod ang bata nga babae nga nagahublas man kag nagahilibion. Hinablo sa pakaisa lang man sang lalaki ang bata. Sang ginusisa na, ginpanginwala sang lalaki ang akusasyon sang paghimulos. Meg na mga lamig. Lagi mo umalamig. Nung naginam kita, buway ko nakabunay yan. Daw ba na tong bata oh? May mila nakita namon. Dara sa bay patyo. Uli malalapit bagay kang iroy nagkantol dulog sa plak. Base sa paraysayon sa mga pumuluyo, may nakakita sa sospek na nagaguyod sa bata pakanto sa patio. Ilan na nga naabtan na nagahublas na sa kilig sang pansyon ang sospek kag ang minor de edad. Nakita na naman, nakita na ng bata. Dugay-dugay, nag-abot na mga opisyal sa barangay. Ginendorso ang suspect sa PNP. As of press time, hindi makontak ang hepe sa Sagay City PNP. Hungod nga wala giningadlan ang suspect kag ang biktima, bangod sensitibo ang kaso. Why na nakatandog. Sa Good Vibes, natapos na ang Halloween pero ginadagsa sa karon ang horror rooms ng communication students ng USLS. Aton bisitahan ang Carnival of Terrors sa report ni Nico Delfin. Sa madulom nga katubuhan, pwede ka madula. Makapatindog man sang balahibo ang makahaladlok na tinuga na imo kasulatan. Kabahin lamang kami sa mga eksperyensyahan sa sulod sang horror room na ginbuksan sang AB Communication Students sa University of St. Lazaro. Kakulod ba guys as in very ma-feel mo gid nga ra ka sa carnival nga which is ara sila tanan nga monster sila nga ma-feel mo ang ilang nga ang ferocious nila katama when it comes sa attacks. Anong feel pag sulod to kayo na? Nagpagsulod, kulbaan man siya. Kag hindi po ma-expect man ng araw. The first Sa sulod sa Carnival of Terror, makitaan man ang mga karakter sa mga pelikula. Kaya inspired kami sa Indulgence by Stephen King. So once you enter that, there's no going back. You don't really have to move forward until you reach the carnival. So usually, sir, when we say horror room, we associate it with the classic Filipino horror trope of aswang, barang, and kulam. And we wanted to challenge that. We wanted to bring something fresh into the table. So kamalabon, what makes this horror room different from any other horror rooms for the past years? So we had this thought of what if your fears manifested physically. So we're really inspired by American Horror Story Freak Show, Pearl, and the Harley Quinn, and voila, the Carnival of Terrors came to life. Ang horror room, kabahin na sang pagsaulog sang University Week nga masami ginadagsa sa mga estudyante kada tuig. Diriman ginapakita sa mga estudyante ang ilang talento sa bahin sa production kag performing arts. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Barbs, good thing manong after sang pandemic, liwat siyang ginadagsa karon kay ito'y gana man ang horror room dira sa USLS. Ginkulbaan ka? medyo lang.
Karon mo to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insaktong mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.